Arestado sa buy-bust operation ang 35 anyos nga lalaki sa barangay Mansaya, Lapuz. Ginkilala ang suspect kay alias Nene, residente sa barangay Nabitazan, Lapuz, ka ginakabig high-value individual. Na-recover ang 19 ka plastic sachets ang suspected shabu nga nagabugat sa 60 grams nga may standard drug price nga 408,000 pesos. Arestado man ang isa ka high-value individual sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa barangay Dalipe, Lemery, Iloilo. Ginkilala ang arestado kay alias Bongbong, 47 anyos, isa ka mangunguma. Residente sa barangay Dapdapan, Lemery, kag temporaryo nga nagatinir sa NHA pabahay sa barangay Dalipe. Nakuha sa iya paginakop ang ginabanta 50 grams ang ginapatian shabu nga may balor nga 340,000 pesos. Kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga nagkaladakpan.